Kag bacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag-Action Day La Salazar para sa mga Pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Mag-live-in partner, may posibilidad nga mga tubang sang kaso kasunod sang paglubong buhi sang lapsag sa Pulupandan. Govlax on may pandam sa mga Negrosanon angot sa monkeypox virus. Sa balita national, Senate Finance Panel target umpisahan ang 2023 budget briefing sa Setyembre 12. Magbasa, mathematics kag GMRC ginapatutukan sang mamalidha para sa grade 1 to 3 pupils. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This one. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-follow, nag-like kasama sa inyong official Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod, and welcome na sa ating evening newscast sa karon nga Monday edition na Aksyon no? Sige sulod ka mga ka-aksyon sa ating Facebook Live, and please share sa ating sining live video mga ka-aksyon, and pwede na makakomment sa inyo sining mga greetings sa panamyaw kag iban pa, no? Kung gusto niyo mag-istoryahan ay kita ti comment lang dira sa comment section sa aton sining Facebook live. Ano ginayo mo actionan? Ikaw na mo. Ginagaan ta ka ligwa. Ginagaan mo ko ligwa ba? Ginagaan ta ka ligwa kay pilatan ka days nga wala ka kahambal dito. Gusto ko ikaw maghambal ka na. Gani feeling ko daw gina feeling cold. I'm feeling cold. Feeling cold gid ya. Okay, nabasa naman ko sang ulan. Pero anyways, good evening kay ating nakatutok na, and then si Joshua Bia. May nga pa Action Day, Actionan, ginabi-abi ko lang si Kumari Star Mayo kag Kumari Jinky Dialagdo na salamat gid daw mayo banana boat Action Day, hihihi. Yes, kayang-kaya, no? Even mga senior citizen at Actionan. Yes. Enjoy gid si banana Mother Wilma. boat, of course. Kag tiya mo na, basta kung feeling mo kaya mo ginaya. Basta may upod ka lang Basta may upod ka basta lang. may magka-suporta lang sa imo nga hindi man niya mag-dare ka kanya ikaw lang isa. Diba? Si Moby Action Dale. Sa nanay. May manas na kaya ang weather to bala. Though, okay, gid. Wala nag-ulan. Gipangamuyo ko to, Dale. Char. Okay, naglaga ako bi bato mo. Maglaga ka no bato, hindi na mag-ulan. Like, kung may mga event ka mo, try nyo ba laga sang bato? Kaya hindi na mag-ulan. May iban nag-offer itlog. Sa mga sinang-una. Oo. Pero laga, kamo try kinyo laga ba to? Example, may mga medical mission kamo kag ang venue outdoor. Laga ba to actionan kay ang mga weather disturbances, ang mga pagtarithi, pag-ulan, hindi naman dayon ang bal nila. Diba? Sige, good evening lang kay Julie Melitado Patrimonio. Good evening sa inyo, duwa mo. Natur lang from Singkang. Thank you so much. Si Madam Ana Sinoro nakatutok naman. Damo pa actionan nagpadala sang mensahe kun paano makadaog yaman kay ari ko sa nag-message siya sa Facebook sa Roleta promo ni siya siguro. Sige, may coupon pa to sa Manong Guard. Ko to bilin. Nag-i-start siya sa pero nagapamati ko yung sign on to sign off si Murada. Sige. Basi actionan, layo siguro kung lapit ka mo within Bacolod na may kilala ka mo, visit ka mo din sa Action Radio. Pag-approach nyo lang si Manong Guard and ask for coupon. I-fill out nyo na and then ihulog sa aton sininga Tambulo actionan. Kag monitor ka mo basi ka muna ang magabutan. Standby para sa mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:12 kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Mahimo nga magapangatubang sa kaso nga infanticide ng mag-live-in partner matapos napatay ang bag-ubunag nga lapsag nga una ginlubong nga buhi kahapon nga adlaw Domingo sa may Pulupandan Public Cemetery sa area sa Barangay Zone 4 Banwasang Pulupandan. Sa interview sa Action Radio ging kumpirmara ni Police Captain Ryan Villasarong hepe sa Pulupandan PNP nga alas 8 sang aga Agosto 22 napatay ang lapsag samtang ginabulong sa PD Ward sang Valladolid District Hospital. Ginpahag sang hepeng sa tion nga makakuha asang dugang ebidensya kag makita nga may malain nga intensyon ng mag-live-in partner. Ipasaka ang kaso nga infanticide batok sa duwa. Nagapati si Villasario nga posible kulang sa ihibalong mag-live-in partner matapos gin-assume nga patay ng bata kag ginubong nga wala sang opisyal nga deklarasyon gikan sa mga eksperto. Handa ang pamunuan sang MSWDO sa Banwasang Pulupandan nga buligan ang pamilya sang lapsag matapos napatay kay nasang aga sa hospital. Suno kay MSWDO Officer in Charge Joy Salinas, gina-aksyonan sa ilahensya matapos nakalabot ang impormasyon nga buhi ang lapsag nga ginaligar ginlubong sa mag-live-in partner sa Pulupandan Public Cemetery. Suno kay Salinas, madasig naman niya ginapatan sa nagakayong pagbulong ang lapsag antes ginsaylo sa Valladolid District Hospital. Ginpahayag ni Salinas nga personal sila ginkantuan ang WCPD kag RHO o kon RHU agud nga mausisa ang ginhalinan sang insidente para mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang lapsag. Prioridad karon sang MSWDO nga mahatagan sang financial assistance sang pamilya sang biktima para mahatagan man sang disente nga lubong ang bata. Plano man ni Salinas nga ipaidarom sa counseling kag maedukar ang ginikanan sang biktima kung paano magtatap sang ila bata. Sa iban nga balita lokal, ginpanawagan ni Governor Bong Lacson sa mga negrense nga mangin mabinantayon sa kaso sang monkeypox sagud malikawan ang paglaptas sang virus. Ini kasunod sang anunsyo ni DOH OIC Maria Rosario Vergere nagligan nga Agosto 19 nga may duwa ka bagong nga monkeypox cases sa Pilipinas. Suno sa kay Lacson, nasadto pa iya ginalauman ang pagdugang sang kaso. Nagapating gobernador nga pareho lamang ang ginapatuman nga health protocol sini sa COVID-19. Nagalaom siya nga wala sang taga Negros nga mag-positibo sa monkeypox. Una dirigin pahag ni Verhering ang duwa ka mga persona nga nagpositibo ang nagedad 29 kag 34 anyos nga parehas nga may travel history sa mga pungsod nga may kumpirmado nga kaso sang monkeypox. Sila ang mayara sang 17 ka mga close contacts kag nagapadayon pa ang contact tracing. I'm just really hoping that it does not happen here in Negros, but we just have to be vigilant. I think ang itsura sang monkeypox doon lainggid niya. It looks different to me, no, from the pictures that I've seen. Nabatyan ang tingog ni Governor Bong Lacson. Dapat nga patigayunon sa kada banwa, syudad o kung distrito ang pagpanagtag sa educational assistance ng Department of Social Welfare and Development. Ini ang panugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa DSWD matapos gindagsa sa mga reklamo ang unang nga payout sa Negros Occidental nagligad nga Agosto 20. Suno kay Lacson, wala sang kooperasyon ang DSWD sa gobyerno provincial kundi gintingob lamang ang venue sa payout sa isa ka mall sa syudad sa Bacolod para sa mga Bacolodnon kag Negrosanon nga benepisyaryo. Dugang pas ng gobernador, mabudlay para sa taga Negros nga magbiyahe pa sa Bacolod agud makakuha sa bulig pinansyal. Nagapati si Lacson nga hindi mabudlayan ang mga benepisyaryo kung sa ila banwa, syudad o kung distrito na lamang patigayunon ang tagtaganay. Linibo ka mga estudyante, ginikanan ka guardian sa naglinya nga Sabado matapos si anunsyo sa DSWD magapanagtag sila sa bulig pinansyal sa elementary, high school kag college students. It was not coordinated
coordinated through the province. I understand the coordination was with Bacolod City to cover the whole of the Negros Occidental, no, which I think made it very difficult for the recipients. It's what I hear from the complaints about the recipients, asking why. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa dugang pang balita lokal, prioridad ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga nagapungko kag nagasarbe bilang chairman sa Regional Development Council for Western Visayas nga madayon ang pagpatuman sang Panay Guimaras sa Negros Bridge. Suno kay Benitez sa tagang sinisang pagtamod bilang RDC chair ang dalagko nga mga proyekto sa Region 6 ilabi na mga taytay kag pagabantayan nga mahuman ang mga proyekto. Tinanik din nga si Manang sa nagsapol ang mga opisyal sa Western Visayas kag napilian si Benitez bilang RDC chair sa Region 6. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga lapit na lamang mag-full capacity ang mga tourism accommodation sa syudad sa Bacolod. Masobra isa ka bulan ang nabilin antes ng Mascar Festival 2022. Sunod kay Benitez, nagapangita man sila sa mga rooms nga sarang matiniran sa mga guests nga nagapabalo sa ilang nga magabisita sa Bacolod para sa Mascara. Dugang pa sa alkalde, iya ginalantaw nga magalapta sa syudad sa Bago, Talisay, kay iban pa nga lugar nga may tourism accommodation ang mga turista. Magapangabay man si Benitez kay ferry operator Frank Carbon nga dugangan ng ila sini nga biyahe Iloilo Bacolod bangon sa ginapaabot nga madamo nga pasahero gikan sa Isla Sampanay ang magakadtuman sa Bacolod. Sa record ni Benitez, ang Bacolod ang may 3,500 ka mga hotel room. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 18. D3 Biofood Supplement mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. And we are back online mga ka-aksyon para sa ato sa nga pangalagad online and sa mga late viewers sa ato sa nga Facebook Live. Good evening and welcome sa aton sa nga evening newscast. Balikan nato ng comment section action si Madam Elvira Hilogo nga nakatutok na kag si Mama Inday Blaza. Si Madam Inday Blaza Action nambot ko nakakuha siya sa coupon. Madam, naka-visit ka dito sa station. Last time nakamuno to siyang makadto dito siya kay from Barangay Sumag, no? Si Mama Inday Blaza. Sige, good evening dira sa imo. Yes, good evening sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa subong iya nga gabi. Danay nagadila. Laban lang, Alaksan. Sige. And by the way, madamong gid nga salamat kay Station Manager Nola Magbanwa for the all-expense trip. Sakto ako nga term. All-expense paid nga trip, no? So, thank you so much kay SM Nona sa all-expense paid nga trip. Sakto ang term ko actually. Hindi ko sure kung sakto Basta salamat kay Dako pa naman daily. Dako naman ko gani action Kaya daw halos nag-enjoy gid ang tanan ang mga teens, both teens, ang mga may edad, ang mga senior citizens, super enjoy action kag nangin safe ang amon sining biyahe dito sa may probinsya sang Aklan. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio naga-monitor from Singkang Airport. Good evening. Si Ma'am Elvera Gilogo, good evening man. Kay salamat sa pag-monitor. Si Sir Alex Montesa, nagpadala man isang message. Good evening dira sa imo, sir. Kag ginatamyaw niya sila kaday Ma'am Vanessa Mayo, no? With Doc Matt Mayo and others, etc. etc. Di ba? Sige, salamat gid sa pag-monitor. And syempre, sige, si Madam M sa Boso is watching. Thank you so much kay Tita M sa
Hello, nakatutok Tams. action an. And Kamusta na you? syempre kailangan sa mga nagapabangkot kung ano pag mga activities action an. Ngagin try namon dito sa may Boracay Island. Oh, kaya kada mo activities actually mga water sports activities, snorkeling, basta may money ka lang. parasailing, helmet diving, banana boat, kag jet skiing. jet skiing. Jet ski. Basta mo na sa. Oo. Isakay ka mo jet ski. Basta nakasakay lang ang nakatapos gid tanan nga activities si JM lang gid ya. Sana Bali na all. try gid tanan. Oo. Nagparasailing siya, naka-jet ski siya, banana boat siya, nag-snorkeling siya. Mon wala kami naka-jet ski. Nga Kay it's too expensive. Pati Kasi Pero Doral, wala lang time, wala time. Si Daryl doon nagsakay mo. Kaya damo actually ang mga turista, ang iba ang mga nag-accommodate to bala like parasailing, amo ni nga tawo limited lang sa mo ni nga. So muna. Okay. Sometimes nagaulat sila, nag-jet ski sila kay kami tong una. Ay, okay. That's why. Damo na Dr. Chandel, magluwas sa mga water activities, may ara man na sila sa land. Di ba? Remember mo ang amon to nga ride. Damdaman mo itong amon nga sakay-sakay do ka. Ano to? Basta ang car wala nila nga pang Rough road. oo, may ara na sila Action Dale. Basta damo pag na sila mga activities. Standby. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 23 sa TTX 500 capsule mga ka-aksyon na kalabanan sa buong sa mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sa ating kagkaroon na sa detalye na sang mga balita nasyonal. Target sang Senate Finance Committee nga maumpisahan nga matalakay ang ginaduso nga 2023 national budget sa Setyembre 12 tuig 2022. Ginpahayag ni Senador Sonny Engarang chairman sang Senate Finance Panel. May draft na sang schedule kag mag-aumpisa ang budget hearing sa committee level sa Setyembre 12. Ginpahayag ni Engarang nga ini ang mag-aumpisa kaupo ng Development and Budget Coordination Committee kung DBCC nga ginabugusan sa mga economic managers sang administrasyon na. Pagkatapos ini magpatigayon naman sang hearing ang Senate Finance Subcommittee sang mga budget proposals sang nagkalinain nga ahensya sang gobyerno. Samtang ginpahayag ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga target naman sang Kongreso nga matapos ang plenary deliberations sang national budget antes o kun sa Oktubre 1. Ginaduso sang isa ka mamaridha nga buhina ng mga subjects sa grade 1 tubtob 3 agud masiguro nga ang kabataan makakuha sa indikaridad nga edukasyon. So kay Pasig City Lone District Representative Roman Romulo, mas maayo may konsidera sa Department of Education nga limitahan ang subject nga magatutok lamang sa reading, mathematics kag GMRC para sa nasambit nga grade levels. Ginhimo ni Romulo ang proposal matapos ang promesa ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte sa Senate hearing nga paayuhon ang kalidad sa edukasyon sa Pilipinas. Sa naibanuan, 6 ka subjects ang yara sa nasambit ng mga grade levels.
Sa iban nga balita nasyonal, yara na sa 70% ang preparasyon sang COMELEC National para sa barangay kag Sangguniang Kabataan election sini sa piyaksang panawagan nga ipaiway ang pinili ay. Ginpahayag ni COMELEC Chairman George Garcia nga posible matapos ang pag-imprenta sang balota kag iban pang election-related nga mga dokumento sa Setyembre. Samtang sa Oktubre naman, ginapaabot nga matransport ang mga materyales nga pag-ausaron sa pinili ay. Ginpahayag ni Garcia nga ila ginakilala kag ginarespeto ang poder sang Kongreso nga ipaiway ang eleksyon. Pero sa bayan sang COMELEC, madayon man o kung hindi ang pinili ay, padayon ang ila sini nga preparasyon. Una na ginpahayag ni Garcia nga kung ipaiway ang eleksyon, ginatanaw ang dugang 5 billion pesos nga kalastuhan para sa liwat nga pagbukas sang voters registration, pag-hire sang dugang nga personnel nga magaserbe sa eleksyon kaga iban pa. Sa piyaksang report sa madamo nga eskwelahan angot sa kakulang sang classroom, ginpahayag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga hindi ini rason agud pungga ng kabataan nga makabalik sa in-person classes para sa school year 2022 to 2023. Ginimo ni Duterte ang payag kadungan sa National School Opening Day program sa Dinalupihan Elementary School sa Bataan sa diin iya gintalakay ang mga problema sa madamo nga eskwelahan sa Visayas kag Mindanao nga nagakinahanglan man sang pagpakaayo bangod sa epekto sa Bagyo Odette. Sa naibaluan, pila sa mga minor challenge sa pila ka mga eskwelahan amo ang kakulang sang classroom. Rason nga nagpatuman sang shifting schedule sa diin, may isa ka klase sa aga kag isa man sa hapon agud mag-cater ang tanan nga mga estudyante samtang ginapabilin ang physical distancing. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:28. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 22 tuig 2022. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!